Mabog sa mga furniture maker naman nga nagasablag sa Dalan plano sa LGU nga ilakip sa pabahay program. Paghawan sa Dalan tikang agud masulbar ang mabugat nga trapiko sa lugar. Yaring balita nga itong gintutukan. 15,000 pesos ang renta sa pamilya Lavaro sa ginapahayag pribado nga lugar nga ginapahamtangan sa gina furniture shop sa Dalan Lobezine sa Marine 27. Masobra isa na kadekada nga ini ang pangabukian sa pamilya. Gani pabor ang mga ini sa plano ng LGU nga isaylo ang furniture makers sa isa ka lugar. Inibilang sabat sa problema sa trapiko. Apang may isa sila kabutang nga ginaduso. Pabor man, basta tingob kami sa isa man ka lugar. Para at least ang doa mo ba ni Balagyapon nga ara kami sa isa ka area, masili nga ang furniture ato sa lugar nga muna, katuto customer, di ato kami tuyo tanan. Pananawa naman sa iban nga negosyante, bisan pa makapila ka beses nga kakson ang mga baligya kag produkto nga nagasablag sa dalan, ang trapiko hindi sa gihapon madula. Gani hindi na diya madulang traffic, kaya kalos na ginadiyatan na nagalalaba yung mga pasawaya nga driver sa shopping. Sa sabong, ginakumpirmar pa sa LGU kon pribado ang nagapanag-iya sang lugar. Ini matapos sa impormasyon nga nagagwa nga ginapanag-iyahan inisang DOJ. Kung matuod, wala dapat ginaparkilahan ang mga pwesto. So I will now coordinate with the Department of Justice to transfer the use of that property to the city government for us to be able to dispose it properly. Disposal, in a sense, it will be part of our housing program. Okay, we can create a ground floor, can be your furniture display area, and sa babaw ang inyong mga balay. And that was the discussion that we had. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.